Sa Good Vibes, 16 tanan ka mga traffic enforcer sa syudad sang Bacolod ang nagpa-indis-indis para kilalahon bilang Best Dancing Traffic Enforcer. Aton saksihan ang ilang performance sa report ni Romeo Subaldo. Makakita ka sang isa ka traffic enforcer, makayuhong ka. Pero kung 16 nga nagasaot ni traffic enforcers, makalilingaw. Sang Sabado, 16 sila nga nagpakita sang ilang abilidad sa pagpadalagan sang traffic kag pagsaot sa apat ka mga mayor nga mga crossing sa syudad sa Bacolod. Sa Bangga Metal sa Alihis, Bangga Homesite, sa Biya sa Kilo Drive Lacson, kag Magsaysay Lacson, kada isa. Gitagaan sang 5 ka minutos para ipakita ang abilidad sa pagkumpas ng kamot samtang nagapitik ang lawas. I'll take you back to the old days and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Come on everybody! Sunod siya kay Major Ruel Culan, nagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Management Unit, kontribusyon ini sa bitaw kag TMU sa bulan sa Oktubre, ang Mascara Month celebration sa Bacolod. This is a semi-final, so ang aton nga dancing traffic enforcer which was gina-organize namon sa last month, which is to showcase ang aton nga abilidad sang aton nga enforcer nga naga-perform sa dalan while nagasaot sang aton nga tema. So this program is para ni sa aton upcoming Mascara Festival. Sang Agosto pa lang, nagsugod na sila. May 30 ka mga nagpasakop. Sang Sabado, ang 16 ka mga performers ang buang nakasunod sa semifinals. I'll take you back to the old days and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Come on everybody! Napulo ang pilion nga makasunod sa final round nga natalana sa bulan sang Oktubre.